Nagsapol ang mga local chief executives sa Western Visayas upod ang Interagency Task Force nga nalakipan ng DILG Secretary Eduardo Año, DOH Secretary Francisco Duque III kag Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. agud hambalan ang status ng COVID-19 sa rehiyon. Sulok kay Mayor Jerry Tranyas, pila sa mga naistoryahan nila ang mga tinguhaan ni Galvez nga magpadala sang dugang nga bakuna para sa Region 6. Game pa siguro naman ni Duque ang 60% sa charges sa mga ospital kag laboratorio para sa Iloilo City kag sa bilog nga rehiyon. Magadugang man ang DOH sang medical personnel sa mga ospital sa syudad. Napahibaluman ang NIATF nga may mga vaccine freezers sa Iloilo City kag Capiz kag pila ka mga LGUs ang nagsunod sa agreement tupod ang Zwellig Pharma para sa transport kag storage sang Pfizer, Moderna kag Gamaleya. Palawigon naman ang kontrata sa mga tracers sa DILG. Gintumod man sang NIATF ang Iloilo City, Iloilo Province, Capiz kag Aklan nga nagapangatubang sang mataas nga pagsaka sang COVID-19 cases sa karon kag magasuporta naman ang DSWD sa Iloilo City. Samtang sugod naman alas 12 sa Miyerkules ang kaagahon, magapatuman naman sang border control sa syudad sang Iloilo kag tanan nga non-essential businesses ang temporaryo nga magasirado. Madumduman nga kahapon, Mayo 23, ginaprubahan sang NIATF ang apelasyon sang local government units sang Iloilo City nga ipasaka sa MECQ ang quarantine status sa syudad mga sa nagasaka nga kaso sang COVID-19 kag magatakop ini sa Mayo 31. Sugod naman alas 12 karon sa kaagahon, Mayo 25, tubtob sa Mayo 31, temporaryo anay nga suspendido ang biyahe sa Iloilo City padulong sa Negros Island, vice versa. Ini si Manny Navarro nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.